Mga kapuso, isa ka bata nga lalaki nga miyembro sang ati community sa barangay Badyang, Anilaw, Iloilo napatay matapos masunog ang ila balay. Napabayaan nga kandila ginatudlo rason sang sunog. Si John Sala nakatuto. Pusgid ang balay isang pamilya ni Gary Martinez sa barangay Badyang, Anilaw, Iloilo sa sunog nga nagluntad kagabi. Nagsugod ang sunog pasado alas 9. Bangod human sa light materials ang balay, madasi ginagdako ang kalayo. Apang magluwas na abo nga ilistaran. Doble man ang trahedya sa pamilya Martinez matapos matrap sa sulod sang balay ang ila 5 ka tuig nga bata nga lalaki. Sunog na ini isang nakuha sa makatapo sang BFP. According sa nakuha natin, gindapit sa ni nanay, siguro sir sa tungod sang epekto man sang sunog na panik na siguro na ano sa sir nakabuhi siya. Nag-collapse man ang sa loob ng sarang ilang kawayan. Pagkaon sa kalayo, nag-collapse na to. Posibilidad sir nga pagrumpag na trap itong bata. Ang pamilyang kabahin sang ati community sa lugar. Suno sa isa sa mga saksi nga na istorya sang BFP bangod wala sang suga ang pamilya sa among ation, naggamit ang mga inisang kandila. Kag ini ang ginapatihan nagtuga sang sunog. Tapos ang according dito sa bata nga nakakita is ang posible sir kaya pinagagamit sila sang kandila. So pagtulog nila sir wala gid nila na may posibilidad sir nga natumba pag nagtupa sa plastic nga lamisa. Nakaangko naman sa mga paso ang iloy sang bata nga gilayon nga ginpadulong sa ospital. Upod kay Hans Disieto, John Sala. Buana, Western Visayas.